Hugh Latimer, isa ka-influential English Protestant Reformer Bishop, ginkilala tungod sang iya maisog nga mga sermon bisan sa presensya sang hari. One day, in the presence of the king, started his homily by saying, "Latimer, Latimer, Latimer, beware, the King of England is here." Pero padayon niya, "Latimer, Latimer, Latimer, beware, the King of Kings is also here." But niya silingon, kung nahadlok ka sa hari sang Inglaterra, mas mahadlok ka sa hari sang mga hari. Brothers and sisters, today we celebrate the solemnity of the King of Kings, Christ the King. Siling sang second reading, hindi siya ordinaryo nga hari. Listen, He is the image of the invisible God. In Him were created all things in heaven and on earth, the visible and the invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. All things were created through Him and for Him. He is before all things, and in Him all things hold together. Angot dira siling ni Father Almasan, and I quote, "Nothing is higher, greater, nobler than the Christ the King." Lamang ang first reading nagapahanumdom sa aton nga si Christ the King does not get His glory from His pre-existing and pre-eminent power, but from service. Listen to the first reading. "You shall shepherd my people Israel, and you shall be commander of Israel." Maatag ang mensahe sang first reading sa paghimo nila kay David nga ilahari. Power is entrusted for service. It is for shepherding. Liwat siling ni Father Almasan, leaders are supposed to give direction, lead to green pastures, and defend the people, not victimize the poor in the whole nation. Kag-amo ina ang ginhimo ni Christ the King. Ang Ebanghelyo nagatudlo sa aton nga si Christ the King is a healing and forgiving King. Gani sang nagpangayo ang kriminal nga patawaron siya paagi sa pagdumdum sa iya pagkari bilang hari. Ang sabat ni Jesus dayon nga pagpatawad. Listen to the gospel. Amen, I say to you, today you will be with me in paradise. This is the best good news for all of us sinners. The best good news for all of us. Today, brothers and sisters, the celebration would like to remind us nga ang una nga nakasulod sa langit, makasasala katulad naton, isa ka kriminal, kay sinsiro nga naghinulsol. At the same time, brothers and sisters, this celebration would like to ask us, who is your King? Kung si Jesus aton hari, we must serve His interest. Second, we must not ignore His laws and decrees.
And third, we must be healers and forgivers. Isa-isa hunta. We must serve His interest. Katulad ni Jesus, be a shepherd. Labi na gid kung public servant ka, be a good shepherd. Sa hiligay nun, maayo nga bantay, Indi bantay-salakay. Pasensya, bato-bato sa langit. Bantay-salakay ang mga kurap. Bantay-salakay ang wala nagaserbisyo. Bantay-salakay ang nagapungko lang sa gobyerno nga wala nag-obra. Bantay-salakay ang nag-obra nga hindi man husto. After the image of the Good Shepherd, let us be maayo nga bantay, hindi bantay-salakay. Ang interes iya ni Jesus, amo ang serbisyo sa common good. Ang iya sang mga kurap, serbisyo sa personal, family, or party good. Samtang ang common good, ila ginapaigod. Siling liwat ni Father Almasan, the shepherd defends the people. The shepherd does not victimize the poor and the whole nation. Remember, siling ni Howard G. Hendricks, and I quote, God is not looking for more stars. He is looking for more servants. Suliton ko, God is not looking for more stars. He is looking for more servants. Second, we must not ignore His laws and decrees. Halimbawa, sa napulo kasugo ang wala gid ginatuman sa sining flood control anomalies, ang ikapito kag ikawalo nga mga sugo. Ang ikapito, ginabandira dira sa kudal sang katedral, huwag kang magnakaw. Ang ikawalo, amo ang aton talupangdon, huwag kang magsinunggaling. Halimbawa, mapati kita nga si saldi ko wala gid kuno sang nakuha. Pati ka mo? Ginhatag niya lang kuno sa presidente, ni 5 nga libat, wala siya sang nakuha. Wow! Tell that to the Marines. Slangas-langas namon, isugid sa amo, agod sila magdamo. Liar. Liar. Sa trillion peso corruption, we, the sovereign people, have the right to know the whole truth. Gani kung may ginaproteksyonan, ukon may wala ginasugid ang ginaimbestigar, butigon siya. Gani suliton ko, ang nasiling ko na, in every crisis, truth is always the first victim. Kada may krisis, ang unagid nga biktima amo ang kamatuuran. And I would like to claim the first victim is Jesus Christ Himself. Because in the Gospel of John, He claims, I am the way, the truth. Ginabaliwala naton, ginalasak naton si Kristo ang kamatuuran kung magbinutig kita. Gani sa pagsaulog naton sang Christ the King, dumdumo naton pirme ining ginhambal ni James Faust, and I quote, honesty is more than not lying. It is truth telling, truth speaking, truth living,
and truth-loving. Ikatatlo, we must be healers and forgivers. Basta sincero ang paghinulsol, like Christ, we must heal and forgive. I appeal to Saldico, come home. Pirmahi ang imogin panghambal. We want the nation to heal. We want to forgive. Pero kung hindi ka sincero, excuse me. We want to heal ourselves. We want to forgive. Basta sincero ang paghinulson, Christ the King will heal and forgive. The feast of Christ the King, again, would like to remind us that the very first person who entered His kingdom is a criminal, because sincero ang iya paghinulson. Yes, we will forgive, but we will never forget. Suliton ko, we will forgive, but we will never forget. Gani dapat nga sabton sang sincero nga nagahinulsol ang iya sa lapton, kag ibalik ang dapat nga ibalik kung korupsyon ang iya kasalanan. As we end our reflection, the solemnity of Christ the King represents Jesus' ultimate authority over all creation. Kay siya ang may autoridad over all creation. Dapat masurrender naton sing bugos ang aton mga kaugalingon sa iya, kag siya lang ang aton sundon. Si Kristo nga hari ang aton man modelo, kon serbisyo kag kaluoy ang paghahambalan, kay ang iya paghari is characterized by service and mercy. Katulad ni Kristo nga hari, dapat at the service kita of the common good. Kag katulad ni Kristo nga hari, dapat merciful man kita sa tawo nga sincero nga nagapangayo sang kaluoy nga ginagiyahan sining prinsipyo. And I quote, mercy without justice is foolishness. Justice without mercy is cruelty. Suliton ko as we end our reflection. Mercy without justice is foolishness. Justice without mercy is cruelty. Amen.